Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasin ko 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Hidovaya, Pizza 3 sa bulan sang Setyembre, tuwig 2020. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Mga balita, una kita sa bahin sa balita lokal, lupok sang pusil lumanog sa Barangay 2 Bacolod subong hapon. Lalaki ang ginakilala bilang drug personality kagupod pa ang isa ni nobya. Tiniro gindala sa ospital, wala matabangan. Ang palayag sa mga tao sa natabuan sang krimen, may natabo nga lalisay, antes linagapak ang lupok. Mga tao nga subong nagapalahimurong bagod sa ginatuman nga stay at home. Nakibot ka na ginawa, nagsaysay sa Aksyon Radio Bacolod. Nga isa sa ginhalinan, amo ang tima-tima, dumtaray kag baslanay. Una sa balita, una sa aksyon. Ang giningadlan nga tagluthang, ginaligar nga ex-otanod. Ang silakbo sa Balatiago, nagpangibabawgid sa ila. Biktima, nakig-ariglo kuntani sa tagluthang, apang imbis ariglo, bala ang binalos. Ang investigasyon sang kapulisan pagkilala sa tagluthang kagkon bala nadakpan, bantayan dugay-dugay. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang no, ang sabat sa mga pulisas ng gobyerno sa Negros Occidental, halin sa gobernador papanahog sa mga alkalde, no sa bag-o nga mando sang NIATF against COVID-19 angot sa pag-amuma sa mga returning overseas sa Filipinos sa ginatawag nga ROF. Ang inistoryahan ay sa kamera, online meeting, sang gobernador kagalkalde kay na sang udto, tanan nagisugot nga pamatukan ang ining guidelines. Ang guidelines nga gasiling nga antaran nga mga ROF nga nakatapos na sang quarantine kag negatibo sa COVID-19. Pagabot balik diri sa probinsya, ang pwede na nga makadiretso puli sila sa nga balay. Pero gobernador ka mga alkalde nagisugot nga sundon sa gihapon ang resolusyon sa IATF number 67. Resolution number 67 nga nagamando nga ang taran nga mga returning citizens suspect kag probable cases sa COVID-19 dapat gid nga i-quarantine sa facilities sa mga LGUs. Nagsugtan lamang nga makapuli kon piho-piho na gid nga negatibo kag 100% nga clear sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang punong barangay sa Estefania ginihimo ang taran nga masarangan angot sa padayon nga pag-away sa COVID-19. Ang preparasyon naman sa pagpapauli sa mga OFWs nga residente sa iya barangay ginatutukan man sa iya senatarapan. Ang barangay Estefania rin sa listahan nga may pinakadamo residente nga natapikan sa nga COVID-19. Tisbagay dalag ko nga barangay damo tawo mo. Wala problema gid nga dako. Samtang sa balita naman nasyonal, tiyempo kon panahon importante nga rebaluan sang tanan. Tangod ba si magulpihan ka mo bundak sang ulan kag maalang-alang. Ang severe tropical storm sa sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR ang nagtigbaliw na bilang bagyo. Typhoon na siya. Kag mahimo nga magsulod sa teritoryo sang Pilipinas. Buwas Biyernes siling sang pag-asa. Posible nga magsulod, no? Way pa na sang kasiguraduhan. Ay kung kaysa kibot lang kita nagalain man
ang direksyon sang sining mga bagyo sa Pilipinas. Bagyo nga ang ngalan, sagwa sang Pilipinas, sagwa sang punsod, si Haishin, nakit-an 1,800 kilometro sidlangan sang Northern Luzon. Gani preparar para ganar. Alerto kag tika-tika permis dalagan sang tiyempo sa karon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang istorya kay Marcos nabuhi. Ginaplano sang Kongreso nga pagpasar sa isa ka kasuguan. Agod ang September 11 ideklarar bilang holiday dito sa Ilocos Norte. Agod dumdumon ang birth anniversary sang nagtaliwan nga diktador nga si Ferdinand Marcos. Madamo nga kongresista kahapon nag-aprobar sa pinal nga pagbasa final reading sang hagna nga nagadeklarar sa September 11 bilang President Ferdinand Edralin Marcos Day dito sa Ilocos Norte. Ang September 11 nga petsa hindi ni malipatans bilog kalibutan. Bangod amo ining bulan kag petsa sang ginatawag nga September 11 terroristic attack sang Islamic terrorist group nga Al-Qaeda dito sa may Estados Unidos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasing 28 dire lang na itakutob. Kay medyo kinalagas lang nato sa mga minutos sa ato sa nga pagpangalagan. Unahon tanay, hibalon nano ang observation traffic report sa ato sa patrol. Sa ilang sa nga paglibot-libot sa sinigig matarion. Sa duwa ka mga mayor nga dalanon, national highways dari sa Bacolod City maka-aksyon. Ang dalan sa Lacson kag dalan sang Araneta. Rush hour ini. Amaning time maka-aksyon nga nagasinumbali lang mga tao dira sa downtown area. Sa patrol with Action Jan. Action Jan, bayong hapon please kabin. Andong sa naton nga panyempo sa palibot sa sunod sa Bacolod sining hapon Action Mar. Kita naton marayanaya ang panahon do nagid man gulugalom sa kalangitan nga nagatulutipon ako nabi nagaporma dra no kay naabi mga sa uddo medyo nagtulutalit man o kung nagululan-ulan pero kada ano po naman mga tringon nagbulo basa-basa lang sa dalanon mga kaksyon pero siliman nga tinatna ang patrol sa Gyapon ari kita malapit sa area man sa provincial capital Laguna makabit rin light to moderate ang sitwasyon kung dalagan siyang trapiko siliman nga hapon ang kabugaton sa traffic ang mabatsagan mga kaksyon kung kamudra naglabay sa area man siyang dalan Ramos Lacson approaching kamo norte nga bahid sa sunod siyang Bacolod pagtabok grabe sa may Ramos Lacson going dito sa area siyang sa Robinson's Place Bacolod dara naman sa may overpass mga kaaksyon dire-diretso labot sa area sa Buriod karon nga po nakabit rin moderate heavy ang traffic situation mga kaaksyon mabubugat nga trapiko ang mag-experiencean sa mga motorista nga nagabiyahe pa norte nga bahid sa sunod sa Bacolod pero kita may abiso kita dara may mahimo nga i-advise sa inyo agad nga inyo malabyan no hindi ka mag-problema pwede ka mo kalabay dito mga kaaksyon sa area man sa Dalan San Juan tapos kamo sa may Santo Ring Istapa labas may barangay 2 mga kaaksyon padulong kamo norte nga bahin sang syudad dire-diretso lang sa barangay Mandalag barangay Marago no maka dito na pala po sa Marago mga kaaksyon di paglabos Taytay pwede ka mo kaliko pa to para dire-diretso na naman sa may flyover bala sa may barangay Bata bala may ginatawag nila nga Bangga Pepsi mga kaaksyon and left turn na kamo patalisay na ng area at least dire-diretso ang biyahe compared mo kung nagpamulya ka sa Lacson area expect na ron mo gidyan na tuman kabugat na dalaga sa traffic kung karon nga po mga kaaksyon. Kung sa iluwa naman nato ng sur kabahin sa sunod sa Bacolod so pa wala din mga problema. Except na lamang dra sa area mga kaaksyon sa Golden Field kumo nga sa Gyapon di pa magyan ang Taytay na dito sa may Lacson extension tanan nga mga salakyan halos dirigid nagalabay sa area sa Dalan Araneta from Magsaysay Araneta going dito mga kaaksyon sa Dalan Alihis Road Araneta Street. Amo na medyo maulubugat ng traffic lauman na tuwa sumugod nabi tag na alas 4 sa hapon tubod na nakaroon mag alas 7 sa gabi ng area na sinumbalik gid na nadra ang mga salakyan mga kaaksyon so pa na ang pinaka-sitwasyon sa dalaga sa trapiko sa palibot sa sunod sa Bacolod karon nga po mga kaaksyon even dito Burgos Circumference Road karon nga po namuman sa gyapon ang sitwasyon moderate to heavy ang dalagan sa trapiko ini na dalagan sa trapiko ang sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod nasa gyapon Burgos
Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, salamat na alas 5:32. Mao kada lang sang oras aknalista. Ato sa nga ginatos nga managa monitor sa ato sa nga live stream. Shen B. Barn, mayong hapon action Marlon. Always gid kami ka pamati akon Papa Fred sang Barangay Kabatangan Talisay sa programa mo. Keep safe always. Salamat. Salamat sa kay Shen. Oy, sa kay Attorney Doug Pandan Senior. Attorney, good afternoon. Bao kung wailan tani sa mong pandemya, daw knami gid pungko sa lamisa, no? Kag mag-ulo istorya, no? Attorney Doug Pandan Senior. Salamat gid, kag good afternoon dara si mo. Si Ina Vueg Giovanni, nisa, galing ginsulit lang no? Giovanni Dohino, good PM Action Marlon, always monitor airport, kalong-kalong. Salamat. Merly Dolido Magallanes, araman si Allen Transporto. Good PM, Action Marlon, monitor si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Monitor man mga angels ko si AJ. Si Joy, si Lenlen, always monitor. Tatay Moroy, Nanay Lete, Mama Idna Lapar, always monitor gid sa Action Radio Bacolod. Araman si Z Alunan, good afternoon, Action Marlon, mayong hapon man. Esmeralda Dolido, good afternoon, Action Marlon, patamyaw man sa apo ko, si Sabrien Gail Cordova. Happy birthday, watching from Hong Kong. Oy, happy birthday. LV Bordomeo Caparos, good afternoon po, Sir Marlon, always monitor from Tuboso Negros Occidental. Si Rose Guevara monitor, si Eric Rojo Asiado, monitor sang programo diri sa Quezon City, Metro Manila. Tamyaw ko Otol Sandro Asiado sa Barangay Pandanon, Silos, Mauricia. Salamat gid. Okay. Si Toto Bea Jonathan, mayong hapon. Rose Guevara, good noon, Akson. Salamat gid. Si Kasada Kristen Hinovea, Menda Damin Menda, good afternoon. Monitor gid kami diri sa Kawayan, Negros Occidental. Advance happy birthday sa konserihin na Blue Sky Nene Rica sa Kaliling. Araman si Mary Jane Mendoza, good PM. Action Radio, Olive Prado Gargaritano, mayong hapon. Always Action Marlon, monitor lago di sa Riyadh, Saudi Arabia. Si Andrew Juan Knights, si Andrew Juanites, way nagid sa Kapakulod. JR Mainit Region, si Nong Rafael Casires sa Barangay Tangob. Araman si Eno Novea, good PM Action Marlon, monitor kami, salamat. Philip Alonsagay, monitor. Hana Dohali at Tundo, good PM Action Marlon, watching here in Manila. God bless. Si Mary Faith Ingamindanyo, mayong hapon Action Marlon, watching from Singapore. Salamat gid, heaven. Jerilyn Ferraris Idon, good afternoon, watching from Paranaque City. Jima Sokenyo, tamyaw lang sa mga friend ko, si Sistery Tuonan, Maricel Borsi, Kapural, Sherry Opong, Rosemary, Elisa, Jezebel, Alexis, si AG Boy, si Momay, kag Sabat 78 sa Castellana, especially sa best friend Bibing Giron. Thank you. Halin kay Gemma Juan Roberto Nanit Diloso Sr. Kas ata kasintaryo mo sa Novea, Leds Bagyos Anatasio, si Trixie Ibosio, salamat. Leds Bagyos, okay, please kilit lang si nanay kag tatay sa barangay Kamalo-Malo Hinigaran. Gemma Makilan, happy listening always. Halong Action Marlon. Salamat. Jose Mong Caltorilla, good PM from Binalbagan. Araman si Jerry Azero Jr. Action Marlon, liog lang. Tamyaw sa Barangay Ojong, Moises Padilla. Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor o Vice Geraldine Regala, si Kap Chad Feria kag Kagawad Engineer Joseph Imboltorio. Araman si Bernadette Lacson. Good afternoon.
Diyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Balita, una sa aksyon. Balikan tayo si Ginang ato sa nga patrol. Hibalaon ta ining shooting incident nga nagluntad sa mga hapon sa Porok Balinday, Barangay 2, Bacolod City. Patay gining biktima. Dead on arrival sa hospital. Detalye sang balita sa balik report sa patrol with Action John. Action John, please come in. Action Mar, dead on arrival, ining isa ka makabig drug personality matapos nga ginluthang sa isa ka riding in tandem o kung natin sa riding in tandem siningapon sa area sang Purok ka Balinday, Barangay 2, sulad man mismo sang Bacolod Action Mar. Sunod rin ka Police Captain Layo Estopa, ining napatay ang nakilalaan kay Felix Olvidado. Felix Olvidado, 23 anyos, ini sa residente sang Purok Lampirong, dala sa may compound ng area, sakop man sa gihapon sang Barangay 2, sulad sang Bacolod Action Mar. Duga po ito rin ng Estopa, nga ang natapos sa diri is halin sa may area sa Barangay Hall. Initially halin sa may Barangay Hall, ining biktima nga si Olvidado nagalakat sa kilid sang dalan o pod ang iya naman nga live-in partner kagang isa pagid ka lalaki. Sa inalin na lang nga may nagbabay nga isang ka motorsiklo riding in tandem kag ginpalukpan isa naman guno ka tiro Action Mar igo diri sa dugan niya malapit ining si Olvidado nga nakaangkon sa pilas na tumba ini siya kada gilayon man nga nagpalagyo ining mga suspetsado sa wala pa matumod nga direksyon. Gilayon kag giningagaw dala sa Ranson Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital ining biktima para sa pagbulong apang ti pagabot diri sa ospital gindeklarar nga dead on arrival sa attending physician Action Mar. So diri kay Estopa na inigiling si Olvidado, nadakpan naman ni last year bangod sa illegal nga droga man. Nadakpan ni sa bypass operation naging kasasang nga mga kapolisan. Nakagwa ini sa prisuhan matapos nga mag-avail sang plea bargaining agreement. Kaya lamang ko kabulan ang gintenerya sulod sang selda
yan nahilway man gilayon. Action Mar, no? And then wala na po sa kaso niya, may angot sa illegal nga droga. Ini sa Action Mar may mga kaso pagit nga mga theft kay doon na involved sa pila ka mga insidente sa kinamatay sa area man mismo sa barangay 2 kag pila ka kakaiting man mga barangay sa draman nga area sa Station 2 Action Mar. Ginatsak subong nila sang kapulisan kag ginakuha nila tingwaan nila makuha ang gilayon sang statement ining live-in partner mismo ni Olvidado nga upo diya samtang nagalakat sa kilid sang dalan kabase na nakilalaan niya itong mga suspect Action Mar. Even ang isa pagid ka lalaki itong upod nila samtang kapanglakaton kay may mga version kinakainan sang statement nga nakuha gikan sa mga pumulo sa area nga antes pa man nga plastaro antes pa man Action Mar nga ma-committer ining pagpanglutang doon nakadulo distansa na kunong isa ka lalaki, no? Pero ito lang information kay nga isa ka ex-office XO o kontano dabi sa barangay ginaangot ka ginaplastar subong sang pulis ang involvement kaya kung ano yung relation niya sa natabo kay Inap. Kay kulang tawon, ining ginatudlo nila nga una, mo naging palayag nila nga doon mo rin ginalantaw nila nga suspect sang matapos ang krimen or before pa man mag-committer ang krimen, doon ato na sa Action Mar nagatenerya sa may barangay hall. No? Ara na sa may barangay hall, sang barangay tuwa mismo. Kaya dito na silalin sa barangay mong kaya antes na mamatabo, nagiging nagpauli, wala ining biktima, nag-inistoryahanay sa barangay, may areglo ang anay nga natabo Action Mar. So wala ito kuno kalin nga ining natulo nilang ex-tanod. So may himo nga may ibang pagid nga mga persona karon nga ginaimbestigahan ng kapulisan. Pero sa this time, according kay Stopa, why pagid sila man sa ginatawag na persons of interest. In terms of motive o kung motibo abi sa pagpanglutang, may himo kuno personal pero hindi pa rin establisar subong sa mga kapulisan Action Mar. Yari si Police Captain Leo Estopa sa Police Station number 2. Sa subong hapon. Sige, Action dyan, mayong hapon sa imo pagkalamatin sa Action Radio. Sa subong Action dyan, nakilala naman natin ito nga victim na mo si Felix Olvidado nga ang Purok ng Pilong, Barangay 2, Bacolod City. Natiruhan siya around 2:45 kinasa hapon kag nagindala ni sa regional hospital galing lang na around sa na rival sa attending physician susubong ongoing ang ating investigation paluapit sa possible witness kag sa iya pamilya na may istorya natin katok sa hospital kag nabalay natin kung sino ang possible suspect natin. Pero ano na kabuso ang crime? Yes, Action dyan, malikainan niya at around mga top block siguro ni na according man sa pamangkot natin dito sa barangay hall, nag-attend pa ni sila sa sumon sa barangay. Action dyan, pagkakanan ni sila, meet ni sila sa yaman na gina-complain. Kag kasang natapos niya mo ito pagpupuli kung nila sila balay. Dito na ito sila siya ni gintiro ni sa according sa atong investigation sa motor riding suspect. Isa na sir, isa lang. According ni sa ito na pag-investigar, may nakasakay sa motor, possible luwa sila. Motor riding suspect sila. Natay niya upod pa ni siya na munigin na pagaya na witness ni sa pagkatiro na siya tinakuligdan lang sa August 30. August 30 last day. Pero sir, ora ka siya related, kanigrang related. Pali nga, tuning victim, nag-violation na naman siya dati last year sa pag-violate sa RA 9165 according sa ating investigation nga nakagawa naman siya for last year kaya nakabase sa paper dealing. Okay, so legal drugs legal drugs kaya naiban pa din na pay siya like theft with days sa matanda na din sa may mga records na nire sa page. So, may platform, involved siya? Yes, naman siya ang
feeling sa mga barangay Tanod. Agsumara mo ng kabahay sa pagbayag ni Police Captain Leo Estopa, ang station commander sa station number 2. Ginag-check po ginaton man kaya na nag-interview makita sa barangay Kagawad from area sa barangay 2 kaya iya din patpatay na anong sitwasyon dito sa barangay. Kaya na ibalon action mar, inigiling persona ang biktima mismo si Olvidado may involvement niya sa isang shooting incident na nagluntad 4 months ago. August 30, nagpa-record man siya na sa kunogin attempt na tiruhon man. So may mga ginapang-angot-angot sila kung base related sila nga mga reklamo kag complaint. Ikadwa diri ang pagtatawag sa iya kay Olvidado kag ang isa ka ex-kagawa o ex-tanod rather inimiangot sa complaint ni Action Mar nga kung allegedly ginatiro sa kuno sa persona nga ginatudlo iya mo ning ex-tanod dito sa may Bradco Port. Amo kay nang somo nila galing lang kay wala na gali nagpareglo ining si Olvidado kay gusto ya gidya magpasaka sang kaso. So nagpauli sila, pagpauli iya dito nagluntad ining pagpanglutang Action Mar. Subong nga matanion, ongoing pa ang investigasyon sa mga kapulisan kag investigador sa police station number 2 may tangtanan sing kaso Action Mar kag ilaman nga ginatinguan gid nga makilala no kung mga kuwabi sa persons of interest may tangtanan sing nagluntad nga shooting incident. Malitagikan sa patulang talibot sa Bacolod Action John Diaz. So natapos na sa aksyon sa Bacolod Action Macho. Salamat aksyon na John. Way pagid sang ginadudahan ang ato sa mga kapulisan kung sinutong tagluthang motorcycle riding na naman. Ipatay ng biktima. Alas 5:49 ining bahin dala sa aton sa kaluan sang Life Extension Vitamin D3. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension Vitamin D3. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa ato sini masakit kag diferensya sa atay di man dapat pag baliwalaon na kay kabudlay biya subong sang panahon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha. Okay, salamat balikan tanaya ang ato siniga monitor sa live stream. Kay gamat-amat naman sila damo o salamat gina, no? Kay Bernadette Lacson, araman si Vane Tumbay pa, shout out po sa family Soriano, kaga Tumbay. Salamat mayong hapon, sir. Thank you, Alex Fuentes, Rose Guevara, Hamalya okay. Jocelyn Arisivita Olak, good afternoon. Mary Faith Ingamin Danyo, mayong hapon, please tamyaw ko, may tatay, family Danyo, dara sa Abada Vista Alegre. Watching from Singapore. Oy kagawad Peter Noble sang Barangay Pahanakoy. Salamat man gabaditor. Adonis Kiko. Salamat. Lito Dayap mayong hapon. Sumarlo kay sa taran-taran. Rome Manansala. Good PM Action Radio. Salamat. Marlon Grace Bosayong Rimada. No? Batchmate na ton. Raman si Ikaw Lang. Si Tutupi. Taran-tarang mga taga Jovic sa market sa Barangay Tangob. Salamat gid. Anthony Jones, Tabulong, Havilio,
Good afternoon, monitor lang ko din from Inayawan, Kawayan. Sino pa giling isa? Si Rome, talong tabi, Romeville Sinarusa Hinko. Good PM, Maron, tamyaw ko lang si Rabbi Isaiah kag Nathaniel sang Morsya. Nits abitong, kompleto akon nga hapon kay always kid ko galantaw ga katabo da sa aton, syudad sa Bacolod. Alin kay Nits abitong. Kasata Efren Henovea, Raman Gabanitor, Milo Hoyatid Amit. Good PM. Bert Hirapusco Caraballo. Good evening, Axon Marlon. Monitor kami di sa Hutuda, Handumanan. Okay, Bacolod. Anthony Jones, Tabulong, Havilio, mayong hapon sa taran-taran nga mga nagabonitor nga taga Inayawan, Banwasang Kawayan. Okay, kay Kasahang Balyagod PM, monitor lang kami di sa Mahigugmaon. Sa Purok Mahigugmaon. Naudara sa Barangay Tangob. Taran-taran nga mga taga Purok Mahigugmaon. Barangay Tangob, mayong hapon. Si Papa Rams Slay watching live from Himamaylan City. Ayban, balikan taraman dugay-dugay. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Si Papa Ramsley, Himabaylan City, Manang Jo Salanga, Barita Larry Concepcion, Larry Con. Musta pre, good PM, okay lang nga. Okay, Larry Concepcion, kabaditor ba na? Sa Udyong, Moises Padilla, Barangay Udyong, tamyaw lang ni Action Percival ho. Si Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor, si Geraldine Regala, si Cap Chad Ferriak, Kagawad Engineer Joseph Imboltorio. Ari na pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig ni limpyo impunto alas 6. Sige. Inyo pala tuntunan na action reports after edition magabalik na naman buwas. Magasunod na action balita evening edition. Iban nga balita way tamalabutan. Tangod kulang ato sa mga minutos tutok karon sa action firing line with action Brian Morden las 7 tubdo alas 9 ang gabi. Ako naman, action na Marlon Hedobaya. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko.